Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Abinte. Uy, 36 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na. 43 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga talakayon para karon nga adlaw. Unahon tanianay update na ton. Operation Tulong, pagbulig sa mga nabiktima sang bagyo. Ang Aksyon Radio Bacolod kaupod ang mga masunod. Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit nga organisasyon. Ang PASPAST maghatag sang libre nga shipment sa mga donasyon padulong sa mga apektado nga lugar. Trinity Christian School ang magabato na sa inyo bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sa bagyo. Tub-tub lang karon nga adlaw, Huwebes, Nobyembre 19 nga inibangod nga kinahanglan na nga ipadala ang mga donasyon sa mga apektado nga lugar sa sining nga simana. Naibalan sa Aksyon Radio Bacolod pinagi sa partner nga organisasyon nga Sowing Legacy Movement Incorporated nga kinahanglan na gid karon ang bulig o kon donasyon. May angot sini liwat nagapanawagan ang Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga maluluyon o kon interesado nga magdonar nga tub-tub na gid lamang karon nga adlaw ang amon pagbaton sang donasyon. Ano ang mahimo idonar? Kung may ipalagas pa, kung may ipadala pa. Mas kinanglan gid sa mga apektado sang bagyo, pagkaon, tubig, personal nga gamit, ilabi na sanitation and hygiene kits. Sa mga magadunar, mahimo lang idulong sa estasyon sang Aksyon Radio Bacolod o kung magtawag sa 434-3861 o kon 708-1237 or cell number 094-763-76786 para sa detalye sa pagkuha sang imo donasyon. Ang Aksyon Radio Bacolod ang magabaton sa gihapon sang cash pinaagi sa GCash o kon Remittance Center. Are ang mga listahan nga nagdonar na as of November 18. Kahapon nga adlaw, Mary Jane Saludares Isquilla, 1,000. Baya GCash. Alma Punyado, alin sa Barangay 1, Ibi Magaluna, 1,000, Baya Palawan, Pira Padala. Engineer Roel and Dr. Marisa Pitalian Family, 1 kasako sang bugas. Nunong Real, sa Barangay Pahanukoy, 2 ka boxes ng noodles kag 1 ka box sang sardinas. Miss
Jurin Gosyakuan family sa barangay Pahanukoy, 3 ka paksang assorted goods. Mga pagkaon, Barangay 18 Council headed by Punong Barangay Madeline Diaz, 20 ka karton kag 2 ka dalagko nga plastic na gaunod sang mga bayo kag 2 ka boxes sang sanitation and hygiene kits. Trinity Christian School, 18 ka dalagko nga mga bag may unod nga bayo, 1 ka box sang sardinas, 2 ka boxes sang assorted goods, 2 ka box sang personal hygiene, 3 ka dalagko nga box sang fish mask kag fish shields, 1 ka box sang noodles kag 1 ka box sang dried fish o kon uga. Mark Anthony Gargoles, 3 ka boxes sang bayo, 1 ka big plastic of used clothing halin kay anonymous donor kay Mrs. Los Lidisma, 500 pesos. Family Hordibilia, mga bayo. Ang mga ginhatag nga cash ang ibakal sang tubig kag pagkaon mas kinahanglanon sang mga apektado sang bagyo. Ang Operasyon Tulong ang madugay na ni nga social corporate program sang Aksyon Radio Bacolod nga padayon nangin aktibo sa pagbulig sa publiko. Madamo gid nga salamat ka aksyon. Padayon kami nagapanawagan, padayon kami nagapanuktok sa tagsa-tagsa kaganaan nga may sulusubra sa ila kinitaan, padala kita bulig sa nahulan naton nga mga utod, biktima sang bagyo. Ang inyo bulig, ginahulat namon. Kung hindi man kami makabalos sa inyo, sigurado, may aragid nga magabalos sang maayong kayuhan didto sa ibabaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio
radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Sadya maning mga fake news kag palupad nga mga balita. Ang natamaan kastigo si Vice Presidente Leni Robredo. Siling sang Vice Presidente kahapon, siling niya, ano ang sala ko? Ginakusar ako nga kuno, ginpamangkot ko kung diin ang presidente sang matabo ang paganos sang bagyo kag naghatag mando sa mga militar. Siling sang Vice Presidente, tinga nga pangitaon ko siya. Kay masako ako sa pagbulig
kag pagsabat sang pila ka mga panawagan pangayo bulig sang pila naton ka mga kauturan. Amo ini ang sabat sang Vice Presidente sangan o saya ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya sino man niya ang hagag kuting-kuting nga nanugid sa presidente nga nagbinutig. Nya pinsarabla kapila na ni matabo kadua ka bisis na. Sang una niya din takas mako sa kabinete bangod amo man ang problema kag inhalinan ang kutso-kutso kag sala nga balita kag kabutigan nya karuno nasulit naman ini gina ang siling sang Vice Presidente ato blang 2016 din kakasya bilang chairperson sa Housing and Urban Development Coor Dinting Council bangod sa kutso-kutso siling yan nun man ano natabo bao intada dayon si Panilo waswas dayon kag subong man pasibangod nagsakay gid sa niya sa eroplano. Siling ni Vice Presidente Leni Robredo kay Chief Presidential Council Salvador Panilo nya o si saanay ang mga impormasyon antes ka magpilak sang akusasyon. Si DepEn Secretary DepEn Lorenzana nag-ako na niya wala yan makasakaya si Presidente Leni Robredo sa C-130 military aircraft. Kag nangayo pasensya si Lorenzana kay Vice President Leni Robredo sa ulihi siguro na diparahan ni Panilo nga daw laban man sa pike ang balita nangayo man siya pasensya. Amo ni bla kung kaisa ba babae na pinulihan nyo pa. May tani kon ginpulihan nyo nga may rason. May tani bla kon daw nakasala gid man kay man ti ko nakasala ti amo na siya kay Vice Presidente ka gag kay mo sang palayag sa di amo nga mga tinaga. Galing kay wala. Ang lagwa nga balita kutso-kutso. Ang lagwa nga balita may nagkuting-kuting sa presidente, nagpati madayon ng iban nga kabinete sa ulihi natukian nga hindi gali husto. Pinalumba pangayo pasaylo. Damage sa Bindan. Puerte. Si Presidente Rodrigo Duterte dotamimi pa. Ulaton tabi kung ano ang nimog Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansang anong kaintangan. Responsable ang pagbalita kagaya na Na morning, bilog na. Wala pa matapos ang pag-antos ang aton pumuluyo sa asod-asod nga bagyo, siling sa pag-asa, isa pagid ka bagyo ang masulod. Hindi pa magtakop ang bulan sang Nobyembre. Puerte, no? Matyago na yung nakalot ang napadapatan ni isang bagyo nga ni. Sa kadamo pa, tani, 21 na. Tani, takpan na, ara pagid. May malugsulod pagid. Kag may 4 pagid kuno nga magsulod. May mga ngalan pa. Ay, por Diyos, por Santo. Ano ang mayong nga balita ya? Luwas sa bagyo. Ang mayong balita ya, kahapon, sa sanggo niyang paglunsod, kay ginaprubahan sa final reading ang appropriation ordinance para sa paghatag sang performance-based bonus. Bao, di buinas man yung mga empleyado sa Bacolod, no? Ang mga opisyal kag mga empleyado ginpainan gid 19 milyones nga pondo para sa among PBB bonus. Kwalipikado ang syudad sa Bacolod nga maghatag sinibangod sang performance bala sang 2019 219 o kung 2019 sa DILG nagsiling nga ini sila nagpahibalo na kay Mayor Bing sa sining paghatag sang PBB bonus nga ginbase sa performance sang LGO sang tuig 2019. Ining Seal of Good Local Governance Award bala nga nakuha sa Bacolod amo ning ginbasihan nga makabaton sila sining bonus ganito kanami, no? Daw maayo man pamatian ang iba niya nga mga kumpaniyada sa gobyerno kag sa pribado. May araman sa probinsya. May araman kita. Ako yung nalipay ko kung ang tanan nga mga empleyado kabaton bonus 13th month pay kag iban pa. Hindi lang sa gobyerno kundi tanan nga nagatrabaho bisag sa pribado. Kung makabaton bonus sining bulan sa Disyembre. No ano ba lang kalipay mo? Nga ini nga mga empleyado, ini nga mga utod naton makadawa-dawa man
sa bulan sang Disyembre. May ibutang-butang man sa lamisa pizza 24 kag 31. Hindi magkalipata, basi kung sulusubragid, piti kamudutay, padala naton sa biktima sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Happy 31st birthday karong adlaw kay Karen Ambagan sang NHA Barangay Pahanukoy, halin kay Kate kag Verde Blanco family. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aton aksyon balita morning edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!
Manila Broadcasting Company.